Nagakaatrasar ang pagtapos ang East Timbawa Road sa Molo, Iloilo City bangod sa mga tubo, hose kag linya sang fiber nga kinahanglan halungan kun magkutkot. Ini ang ginatudlo nga rason sang mga nagaobra sa amo nga proyekto. Isa ini sa mga ginmuno kag ginkadismaya ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon sang nagpadulong siya sa Iloilo City subong nga semana. Sa interview sang Bomb Radio kay Fred, isa ka foreman sa amo nga proyekto, iya ginpahayag nga ginabanta 200 meters pa ang kalawigon o kunang kalawigon sang kinahanglan nila butangan sang box culverts. Suno sa iya, hindi ini madali-dali tapos bangod sang mga linya sang tubig kag fiber nga kinahanglan halungan. Payag pa sini nakadepende man sa ila trabaho kung available ang mga materyales. Gindugang man ni Fred nga wala man sila nagauntat sa pag-obra sa among nga lugar. Naibaluan nga ang Iloilo City District Engineering Office amo ang implementing office kag ang contractor naman amo ang nose builders. Sa project billboard, nakabutangan 19.78 million pesos ang balor sang kontrata. Apang wala nabutang kung saan ang completion date o kung saan dapat matapos kag kun ano dapat ang kalawigon sang pag-obra. Sa dalom, critical mas dalom, may linya man sa may fiber man sa dalom. Hindi mo madali. Pala mo budlay man mag balda ang linya sang nawasa. Amo na kadili naman ang kuan mo ni. Duwa na katubos dalom mo. Tapos may tubig pa nga kontra mo da. May fiber pa sa dalom. Hindi mo madali. Maayo kun malay te, pwede ma direkta na pasad. Mo na nga kon kisa ga untat kali no. Wala man untat diretso man obra mo. Wala kami untat-untat ah. Subong ano ginobra niyo no? Ano kami pasad kang precast. Oh, precast na. Amo na ulog ko. Kulang ng panamon te napasa mi subong. Para diretso na obra. Estimated mo masanom tapos eh? Depende man sa quality sa mga materials amo na.